Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Actual Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado, Pitsa 17 na bulan sang Abril tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Ini mga balita kag isyu idulong sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Ano ini nga balita? Remember Sandra Cam, porte ini. Ang isa sa mga board members sang Philippine Charity Sweepstakes. Daw mabutang sa ital-ital. Daw basi kon pusasan. Sadtong Oktubre 9, tuig 2019, ang Vice Mayor, dumdum ka mo, ang Vice Mayor sang Masbate, nga si Charlie Yuson III, nagapamahawgid sang lutangon sa Sampaloc, Manila. Ang ginatudlo sadto, nga amo ang mastermind, amo ini, si Sandra Cam. Ti ang prosecutor
Suno sa report kahapon, mahimo nga mapusasan si Sandra Cam upod ang iya anak kag iban pagid 5 nga may kaangtanan sa pagpatay sa Vice Mayor sang Masbate. Kay ang report kahapon sa opisina sang Prosecutor General sa Department of Justice, magapile sila sang kasong murder batok kay Cam, batok kay Marco Martin Cam, Nelson Cambaya, Jonel Gomez, Bradford Soles, Juanito Di Luna kag Gregor De La Cruz. Prostrated murder ang ipasaka sa among mga personalidad. Di pinsahan man niya ni Sandra Cam. Ni Sandra Cam hindi malimtan ni sang pungsod Pilipinas, pwerte ni sa kon mag-arangkada, dalag ko nga mga isyo sa pungsod Pilipinas ginaintrahan ni Sandra Cam. Karon iya, dipinsahan niyang ialawas, bangod kay pasakaan siya kaso. Sining kaagtanan sa pagpatay sang Vice Mayor sang Masbate sang tuig 2019. Amo ini ang pipila kadalag ko nga mga balita gabandira sa pila ka mga headlines sang mga balita kag nasulat sa mga pamantalaan nasyonal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na Yung seniors. Philippine Standard Time, las 6:41.
Ang masunod nga isyu kag balita idulong Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:42 bangod sining tensyon karon nga nagakatabo dira sa kadagatan sa West Philippine Sea bangod sa presensya sang mga sakayan dagat sang pungsod China. Di karon ang pila ka mga diplomasiyang protesta ginpasaka kapila na sa pungsod China. Bangod sini ang pungsod Amerika ti kundi pirmi ginakuting-kuting ni Presidente Rodrigo Duterte mas pabor siya sa pungsod China. Domigo yaya ang pungsod China ikumparar sa Amerika. Di wala man na question kung ang pananaw sa atong presidente nga maayo iyang ila kaangtanan sa pungsod China, so wala kaso, no? Natural man lang ina nga magpakig-abyan ikaw. Pero karon aring matabo ang Pilipinas magapartisipar sa naval drill upod sa mga kano soldados ang Estados Unidos. Suno kay Rapi Biason. Suno saya chairman sang House Committee on National Defense and Security, magapasakop sila kag sandiay makadali sa pursa militar sang Estados Unidos. Hindi kay magdeklarar sang gira kag magpaapin-apin sa Amerika, kundi para niya may bulubalansi man. Bisan matuod nga daw medyo mabulubugnaw ng relasyon sang pungsod Pilipinas kag Amerika bangod sa padayon nga pagpitik-pitik kag ginakuting-kuting sang presidente, pero niya kinanglan ibalik tagid ang madugay na naton nga pakig-alyansa sang Amerika. Nya tagaan ta tsansa mga nagasimpatiya sa pungsod Pilipinas kag nya amo na ni ang nagakaigo nga panahon agon nga bisan paano mangin bulubalansi man kon ara ang pungsod Amerika kag ang iya pwersa dira sa West Philippine Sea kag padayon ang iya pagpungko kag pag-upod sa drilling o kung pag-drill sa mga militar dire sa Pilipinas, at least niya may bulubalansi. Amo na ang nagakatabo subong. Ang akon punto, bisan magsandiay kita makadali sa pungsod Amerika, hindi lang kita magpatama nga daw ato balang masip-sip nagikita sa Amerika. Medyo pamatian taman kadali ang pungsod China. Ang pungsod China dako mabulig ay sa pungsod Pilipinas, purte man ang donasyon niya libre nga mga bakuna kag iban pa, hindi man naton inapag-baliwala. Di base pa man sining diplomasiya nga mga protesta, base pamatian man sa pungsod China. Hindi kita maghatagid sandig nga sa Estados Unidos na dalon ng pursaya di, base makakrear pa kita sa hindi amo. Base makatuga paningga mo. Nga kita pang bangdan, mirisigid guwata. Hindi tayo kasarang. Di mo na nga okay lang. Pulo pakig-abyan sa pungsod China kag pakig-abyan sa Amerika, wala gid question. May bulubalansi bala. Base kon sa utik-utik porsyon sa diplomasiya madala ini. Base kakason man, sa pungsod China ang ilang mga sakayan dagat dira sa West Philippine Sea. Hindi na pagdabukan patudo kay base kon ang resulta sini hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito,
Isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Padayon ko nung pagpangtapas ang kahoy, dira sa kilometrahe 10-14, da sa Granada, Alangilan Road, Barangay Granada, siyudad sa Bacolod. Bangod sang road widening program sang DPWH. Remember kahapon sang issue naton, gabungguanay ang environmentalist kag ang progress sa isa ka banwa kag syudad. Hindi ni sila mag-upod, samtang gasinggit kita nga naluoy kita sa kakahuyan, ang project kag ang progress sa isa ka syudad kag banwa nga ginahimo sang gobyerno hindi mapunggan. Amo na ginasiling ko, mabungguanay ini sila. Padayon dira ang pagpanapas nga may road widening. Kag may lisensya gikan sa mga ahensya DENR, INRO o kung ano pa dira. Lisensyado ini. Amo nang siling ko nga mabungguanay ini sila. Wala ka mahimo, mareklamo ka. Proyekto sa gobyerno. Bisan balay mo gani kung may ara road widening nga makasablag. Bayran ka lang sa gobyerno, duta mo, right of way, bayran ka lang sa gobyerno. Gubuonin na sa gobyerno kag butangan sang proyekto. Amo nang ginasiling ko. Hindi kita ka bunggo sa project kag progress sa isa ka banwa kag syudad. Kung ako'y pasugtan, luyag ko magpatubo kahoy, kanami ilang taon nga naga-green ang aton palibot, wala niya question. Ang aton kagulangan, ginalot man gani. Di, reklamo kita. Ang aton manugpulod sang kahoy to, milyonaryo ang ginbilin sa aton baha. Amo nang siling ko, kung ako'y pasugtan, luyag ko ya ito, ano bla katahom na tulukon nga ang aton syudad, ang aton banwa, ang aton probinsya, puwerteng kakahuyan.
di pinsa para sa baha kagiban pa. Galing sa nasiling ko na kahapon mabunggo ini siya sa mga progreso nga ginahimo sa gobyerno. Tiyan mo na natabo, oh. May lisensya, opisyal ka sa barangay, ano pagpugong mo na? Mareklamo ka? Wala ka mahimo, kumplito sa dokumento mo. Ang DPWH mapatil na sa mando. Amo ning proyekto, road widening kita. Kinanglan tani nga pwesto, kinanglan tani ho, ining looting ani ho. Dalas nason tani. 150 kakahoy ni tubahon ta, kay amo na ang lagyan sang road widening. Amo nang siling ko. Wala ta mahimo, mabunggoanay ang environmentalist kag proyekto sang gobyerno. Patukuran mo sang facility para sa syudad kag banwa, bisan puno pa na kahoy, uruto na panglukat, kay matindog dira ang facility nga kinahanglanon man para sa syudad kag banwa. So, hindi ta kabunggo da. Ang tanan nga insya, maagi ni siya mo, tisiling sang DENR, wala ta may mo, mando iniyo, sa gobyerno nasyonal, may road widening kita, ang tanan nga gabalabag na kakas. Bisan balay mo nga arada, bisan imo pa na duta, siling sang gobyerno, right of way, maagi kami. Bayran ka lang kung pilang ipapresyo mo sa duta mo. Amo nang matutuod nga senaryo nga nagakatabo sa aton. Luyag man aton kag sende. Luyag ta nga mangin matahom ang mga dalanon nga may mga kahoy, pero kung may proyekto ang gobyerno, wala ka mahimo, ina nga mga kahoy, sigurado, tumbahon kabutangan sang proyekto. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 53. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya Philippine Standard Time, Lasay 56.
Pag-sapulo ni Executive Assistant Jomari Vargas, Cluster Head sang Bacolod CDRRMO, ang pagbantay sang panahon karon nga adlaw. Preparasyon na sa bagyong Sibising. Medyo may ginbatak na mga signal numero 1 sa pila ka mga lugar sa Visayas kag Mindanao. Monitoron siling ni Jomari Vargas, kinahanglan magbantay. Hindi kita magsalig. Base bala kung magdamol kag magbubo tudong ulan, kinahanglan mangin mabinantayon kita sa lakat sa panahon. Mas maayo man na. The Boy Scout bala, laging handa. No? Amo ini. Ang karon ginapatigayon ni Executive Assistant Jomari Vargas. Kung sa bagay, ini si Vargas alin sa una, basta may palabuton ng mga kalamidad, ang pag-response madasig. No? Kagti masaliga na kung sa mga gira pa, veterano na niya, si Vargas sa pag-atubang sang mga kalamidad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Ang mga balita kag isyo, idulong sa aton balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,